Ginrekomendahan sang head sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang pagpanigayon sang joint operation sa tunga nila kag sa mga transport cooperatives agud mabantayan ang overloaded nga mga modernized jeepneys. Sa interview nga Bombo Radio kay retired Police Colonel Oldarico Garbanzos, ang head sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, iya ginpahayag nga ini ang isa sa ilang mga responsibilidad agud mabuligan man nga mangin matawhay ang karasada sa syudad kagang sitwasyon sa mga pasahero. Suno man sa iya, hindi lang man sa lakyan halin sa syudad ang may mga kaso ng excess passengers, kundi amo man mismo ang mga dipampasaherong jeep halin sa mga terminal sa syudad. Ilabi na kung gabi, panagpahayag man ini nga mayara na sila sa mga personnel nga padayon nga naga-inspect sa mga pampubliko nga salakyan. Ilabi na sa tion sang rush hour o kung malain nga panahon. Dugang Panigarbansos nga kung may joint inspection, mas mahadlok ang mga salawayon nga driver kag konduktor kag hindi naliwat magpasakay sang tuman kadamo nga mga pasahero nga nagaresulta naman sa overloading. Part ina sa ang aton nga obligasyon kag part gid ina no sang aton nga existing ordinansa. Ang sa konti mas mayo tani yang may joint operation nga matabo no. Well, in fact no sang hindi lang niya biuna no, may nauna ini nga ang provincial nga mga jeep nga nagahalin sa terminal no kung gabi nagatungtong ang milap ang pasahero sa mga atop na dapat mamonitor ini kag dapat may madakop gid kun mag sobra ini no or mag excess ang ilang passenger ka delikado.